natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Amo pa lang ako makasaksi sang amo sini. Sugod sa nangin isa ako ka espiritista. Magwa ako diri. Ay! Ay! Hindi! Ginbutong niyang akon buhok. Nagbalik siya sa iyadaan nga nagwa siyang nagligad. Paagi sa regresyon. Lady! Ginakot niya ako! Inapan niya ako na sa laga! Ginapon niya ako. Bah, Meg, nakabati ka bala sa lagbong sa sulod sa kwarto? Dali ka! Mangusisa kita! Dali ka, Meg! Arang pertahan! Oh, Diyos ko! My God! Madam! Ara siya sa salog! Kag wala siya sa pangalibutan! Kag sa iya to bang? Arang isa kadako nga mapintas nga sapat! Oh, Diyos ko! Ang laom ko! Makabulig ang proseso sa regresyon sa iya. Apang hindi kali. Mas pagin ini, naging palala ang sitwasyon. Ginpabaskong pagin sang gahom sang kadulom nga nagaulipon kay Nilya. Nilya, magsalig ka sa mahal nga Diyos. Siya lang ang aton masandigan sumong. Bah, Meg, nagipos siya. Palapitan ko siya. Nausunahang pa niya ang ginhambal ko. Nilya, asawa ko. Meg! Kinkuga niya ako sang hinali. Kinalsa niya ako gamit ang isa niya kakamot. Daw sa hindi ako makaginhawa. Meg! Anong buhaton ko? Nagapalang tulong na ang pandulo ko. Sa ngalan ni Jesus, buhi ang lalaki ngayon na. Si Father. Father, tulo ka. Daw amat-amat nga naghalog ang uyat sang sapat sa liog ni Miguel. Kagara, ginatulok sini sang maayo si Miguel. Ginapoy niya!
Father! O Diyos ko! Ginaboy siya sang sapat! Father! Maghalong ka! Hindi ako magpadaog sa imo nga panulay ka. Hindi ko pagtugtan nga ang alagad sang Diyos mapatay sang kasubong mo nga alagad sang kadulom. Ang jutay nga butilya sa bulsa sa nga konsultana kuuton ko. Ari na karon tingwaan ko nga mabuksan ini kagwisikan ko sa sambindita. Ari na. Hindi. Pero yata na ako sa liog. Kinakuga niya ako. Ari na buksan ko na butilya. Basihan ko sa sine. Kabuyan niya ako. Ari pagid. Iubos ko sa lawas niyang agwa bendita ngayon eh. Natumba siya. Nagakurog-kurog siya nga nagahigda sa salog. Lilia! Lilia! Asawa ko! Lilia! Meg! Meg, maghalong ka, Meg! Lilia! Oh, Diyos ko! Diyos ko! Matawara ang asawa ko. Wala siya makaibalong sa ginabuhat niya. Buligi ako nga madalang iya pagkadula sa akon. Miguel, buhi ang asawa mo. Hindi siya patay. Oh, Father! Tulo ka siya. Father! Tulo ka Meg! ang asawa mo. Meg! Meg! Amat-amat nga nagabalik sa kinaandan ang iyanawong. Tungod na sa pagsalig mo sa mahal nga Diyos. Nadaog ang malain nga espiritu nga nagaulipon kay Nilia. Ginbuligan mo ako nga papalayas sa lawas sang asawa mo ang kaaway. Father! Diyos ko! Salamat! Madamugin nga salamat! Miguel, Good morning. nga do kinahimutaran mo gid ako. Wala lang. Nalipay lang ako. Nga kaupod ko pa ikaw tubtob subong. Tugod bisan sa sobra isa ka tuig na ang nakaligad. Matapos ang among hitabo. Nagabalik-balik maninit sa kaisipan ko. Ayhan, hindi ko gid mabaton kung madula ka sa akon.
Nilya? Nano ka? Nga hinali ka lang nga nagdigwa. Ha? Kuan, kalain sa pamatyag ko, Miguel. Do ginaukay sang hinaling sulok-sulok ko. Ano? Kalingin sang ulo ko, Miguel. Ang mayo pa. Mapa-ospital kita. Kimbasi kung ano nang ginabatsyag mo ngayon na. Oh, Meg! Ari ka man! Nga nakalagaw ka. Ha? Meg, daw hindi mapulong ang kalipay ko subong. Hmm? Oh, nga. Nagdaog ka bala sa loto? Meg, sobra pa sa loto. Ha? Nga man. Abe, hindi na ako pagpahawat-hawata pa. Ano ba lang ibalita mo sa akon? Meg, mangindadi na ako. Nagabusong na si Nilya. Aba? Kuna mo, congrats, Meg. Congrats. At last, natuman gid man ang madugay ninyo nga ginahandom ni Nilya. Amo matuod, Meg. Kag-ugali. Pag off mo karon diri sa ospital, ma-celebrate kita. Manyapon kita sa guha. Ate, okay ah. Nilya, nakailis ka. Nalipat ka nga Domingo, subong. Wala ako nalipat. Kagadlaw sa pagsimba naton. Apang, kaya mo pa bala? Basi kung mabudlayan ka na sina. Kay kadako na gid sang tiyan mo. Ano ka bala? Makadto kita sa balay sang Ginoo. Nakahibalo ako nga hindi niya kami pagpabayaan ni baby. Kung sa bagay. Madali lang ha. Kay mailis lang ako sa makadali. Kag malakat kita dayon. O ano? Kamusta na? Sano na magwang anghel ninyo ngayon na? Sa madason nga si Mana na, Father. Amo bala? Sa dason, 3 na kami nga masulod rin sa simbahan, Father. Sa pagdayaw sa mahal nga Diyos. Padakuon namon siya ni Nilya nga may pagsalig kag kahadlok sa mahal nga Diyos. Tungod na pamatudan na namon ang iyagahom. Malampuasan namon ang pagtilaw sa bulig niya. Tungod ang Ginoo, wala nagabiya sa iya mga tumuloo. Tub-tub sano. Magabiyan, diri natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini? Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Emerald, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Paghigugma na bala? Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new. Si Randy, wala kita ko mamuna-una na makita ay kami diriliwat. Hindi ako mapaapekto. Kinahanglan, mag-focus ko ya. May interview pa akong nadaan sige madugay. Dapat, matawag ang kaisipanan ko. Nga ang ari ka diri, Emerald. Panulo ko si Esubong. Daw nagdugang ng katahom niya. Oh, ang iya buhok nga sang una, nagatupong lang sa abagan niya. Apang subong, daw ara na sa hawak ang kalabaon sini. Kabisan medyo nagniwang siya, apang sexy gihapon siya. Marami gihapon ang korte sa lawas niya. Ang iya mga mata, wala sangin bago. Katalong gihapon sa panulok niya sa akon. Apang ang iya mga bibig, mapula. Nakasubong ba lang nagapangganya't nga halukan ini? Ay, duka na halukan diwat. Naugot ako sa kaugalingon ko. Ba, nagtintog na siya. Anong ba nang buhato niya? Panilagan ko siya. Nagpatulong siya sa may escalator. Total, wala na gid man ako sanggarang magkaon. Matindog na lang ako. Kagsundon ko siya. Nagpadulong sa infant section. Hindi ako makahangop. Kung nga gusto ko ganyan makadto diri. Ba? Ara? Kanami sang bayo sang bata, oh. Pink ang kulor. Aber, kuhaon ko ini. Hala? Kamahal gali sini?
Si Emerald, ato siya sa infant section. Kagda na lingawgin siya nga magtulog sa kuna. Anay ka? Indaihan, may bana na siya? Kaya nagadala na siya sa ilamangin anak? Kagamoy lang rason kung nga ang aari siya diri. Tungod babakal siya sang gamit sa ila baby? Ikaw naman? Sorry Apang may gusto lang ako nga ipamangkot sa imo. Are you married? Are you expecting a baby? Hala, dumakadlaw man ko ba? Apang punggan ko iniya. Yes, I am. So, if you'll excuse me. May bana na siya? Wala kita ko magunang-una nga sa maripot nga panahon nga wala ko siya makita. Nagkapamana siya dayon. Ari ka, lagson ko siya. Emerald, can we talk? Bisan mo kadali lang? Hindi pwede. Nagahulat ako sa husband ko. Hindi ako gusto nga makita niya nga nagapakighambal ako sa iban. Ilabi na gid sa imo. Ito na siya. Kalahin sa pamatsyag ko. Hinalira nga doon nagdulo mo palibot ko. May bana na gali siya. May nagkapalag-iya na gali isang kasing-kasing niya. Naugot ko sa kaugalingon ko Hindi ko mapungga na maghibi. Kaya nga ba nagsubong ko pa lang siya nakita. Samtang may interview pa ako. Kagaan nagahibi ako. Anay ka? Kuhaan ko nga akong tissue paper sa bag ko. Ari na. Trapuhan ko nga akong mga luha. Hindi ako makahangop. Kung nga mo sining ginabatya ko. Tagsa nga madumduman ko ang ginbuhat niya sa to. Hindi ako dapat nga maghibi. Sa baylo, dapat nga magkaugot ako sa iya. Apang, nga, lain ang nabatsyagan ko sa iya. Magluwas sa kaakig. Nga mo sini. Nga. Hala, madali na lang maglaunaw. Mabalik na ako sa ginhalinan kong opisina. Dito ako makadto sa gintudlo ni Ivy sa akon kaina.
Good afternoon. I have an interview with Mr. Borromeo. Are you an applicant? Yes, ma'am. Okay, take a seat. I will inform Mr. Borromeo that you're here. Madali lang, ha? Magulang abi siya nag-abot eh. Well recommended ka ni Jelly. Abyan mo ba lang siya? Aba, hindi. Kaina ko lang siya nakilala. Mm-hmm. Oh, excuse me. Yes, sir? Tita, please send the applicant in. And where did you put his file? Her file, sir, is on your desk. Right side. Her? Yes, sir. Sige. Please, send her in. Okay, sir. Sige na, Iha. Magsulod ka na. Thanks. Wala man sang tao diri. Ang makita ko lang, among lamesa nga nagatumpok ang mga papeles. Nagbukas ang puwerta sa unahan. May nagkuha nga lalaki. Emerald? Ikaw na naman? Ikaw ang applicant? Ikaw, Gid? Sorry. Sala ang kwarto nga nasudlan ko. No, madali lang. Wala ka nagsara. Ako, Gid, man ang ma-interview sa imo eh. In this case, i-withdraw ko na lang ang application ko. Now, if you'll excuse me. You're being very unprofessional. Nagpungko siya sa lamesa. Pardon? First, una nagbutig ka. Nagsiling ka nga married ka na. Kasubong, mauntat ka. Nga wala ka pagani makapanugod. Nakahibalo ka, Gid. Kung nga gina-withdraw kong akong application. Wala dira sang labot ang professionalism. Now, you listen to me, Randy. No, you listen to me. You're hired and you can start as soon as possible. Qualified ka sa posisyon mo. Kagapagbaton ko sa imo, wala sang labot sa anuman nga nagkalatabo sa tunga naton sa nagdikan. Mahimo mo basahon ng remarks ni Mr. Andres kung gusto mo. Kung di kagyapon magpati, just think about your mother. Kung anong mahimo niya nga batyagon kung nakahibanas siya, nga baribaran mo ang very promising job. Sa nasiling ko na, hindi ako sang trabaho nga ini. Wala ka na sa magkita nga mo sa nga klase sang trabaho. Para sa isa ka fresh graduate nga kasubong mo, please, think about it. I can't work for you. I'm sorry sa mga nabuhat ko sa naglikad. Hindi na matabuhat to. Promise. Kinuyatan niya ang kamot ko. Randy! Ano ba lang? Uy! Emerald? Anong kinabuhat mo dire, ha? I'm sorry. Pero, hindi ko mabato ng offer mo. Please, excuse me. Magwa na ako dire. Mahalin ako sa duog na ini.
Wow! Meg, hindi ako pagtuluka sa ngamusina, ha? The last time nga nakita ko nga amusina nga panulok mo, yutayan mo na nga patsyon ang kaugalingon mo sa trabaho. Now, sugir ako. Ano ba lang nagkakatabo sa tunga ninyo ni Emerald? May gusto ko mahibala ng tanan nga detalye. No secrets, please. Ambot, Mig. Pero bisan ako. Ginagamuhan mo na ko eh. Pero sige, sugiran ko ikaw. Kibase pa man kung may masuggest ka, ako yung magbagong panulok ni Emerald sa akon. Wala ko pa ini mo batsigan bisan kay sinusad to. Kagambot. Wala ko makahibalot ko nga mo sining kinabatsag ko sa iya. Samtang in love ako kay Aura. Are you? Akwan, nagalahog na ako, Mig. Pero professionally, I think makuha mo siyang magtrabaho sa imo. But other than that, mabudahin ka sa pagpakigdil sa iya. Nga hindi mo siya pagkatuan sa balay nila. Kag magpakigambal ka sa iya, himali mo, ha? Nga parehong lang galing ginabatsyag niya sa imo. O galing hindi na siya mag-ako. Apang siguraduha lang na nakaibalo ka kung anong gusto mo. O kung sino ang gusto mo. Kay isa pamig, ang true love, makaisa lang ina nag-aabot. So, siguraduha nga pamatian mong imo kasing-kasing. Kag hindi ang imo kaisipan. Kag magtuon ka sa pagbasa sa mga signs. Noy, balikan talaga no ya. Ano nga signs ang gusto mo nga basahin ko? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin din niyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Emerald nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa ato panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Direksyon Marnie Mungkal. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! What good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Dad, kung
Gustong akon impormasyon. Si Pablo, hindi na pwede nga makasalom. Si Pablo, wala na nagasalom, sugod sa maaksidente siya. Kag sila ro, isa lang ka kusinero sa barko. Matuod ina. Kung hindi na makasalom si Pablo, mapuslan manaton siya sa ibabaw. Kag sila ro, ayhan, madasig siya nga manuto kung tudloan. Anom kita tanandad. 3 lang ang makahibalo magsalom. Ako, 2 pa katuig ang akong ginhulat. O galing ako nangin hamto nga manugsalom. Kinahanglan naton ang tao nga makabasa kag makapadalagan sang mga kagamitan. Kag subong, may ara kita marine archaeologist. Kag ikaw ina. Kag base kon mahimo mo man ang imo thesis sa amo sining expedition. Ay, Dad, hindi ako concerned sa akong thesis, subong. Concerned ako sa inyo ginabuhat ni Mami. Nagapangita ka mo sa nalunod nga sakayan, kag nagasalom, nagakulit ka sa pakinhason. Apang wala inasang kaso, kung inkumparal sa plano nga gusto ninyo nga buhaton. Maayo ang kondisyon sa ngakon lawas. Naga-workout ako kag nagasalom sang 3 ka beses sa isa ka adlaw. Okay. Kag paano ang gastos, Dad? Wala labot nga kadako sang tiyempo nga mausik ninyo, plus pa sang bilis na equipment. Hindi ini bakasyon nga ginasiling mo nga hobby. Sino nagabaking sini nga plano, Dad? Kami ni mami mo. May tuman na kami nga kapital para dira. Amoy nang gusto kong mahibalan, Dad. Ginbutang ninyo ang inyong kwarta sa wala sang pulos nga butang. Kamong nagapasan sa mga galendo. Wala kami nagapasan sa ila, Lorraine. Isa ini ka partnership. Pareho sang una. Ang balance kuhaon sa ganansya. Kung masalvage na nato ng Isabela. Ano kung wala ka mo sa makita nga isalvage, Dad? Wala inasang kaso sa akon. Bahala ka mo kung ihaboy ninyo ang inyong kwarta sa dalamguhanon. Ang luyag ko lang, Dad, amo nga mag-enjoy ka mo sa tanan nga tion. I-enjoy ninyo ang inyong ginpangambudlayan. Apang hindi ako makabatas nga magtanaw lang. Kag tugtan inang wala sa mga pulos nga oportunista nga nagahingalit sa inyo. Lorraine, hinayi lang ang tingog mo. Nagalaom ako. Nga nagbalik ka. Bago nagpasugot ka na sa ngamon plano. Nagbalik ako, Dad. Agod nga punggan ka mo ni Mami nga maghimo sang sala nga desisyon. Oh. Wala akong maghimbo sang sala nga desisyon. Ara sa Isabela, nakahibalo ako sina. Kag nakahibalo man si Jack nga ang Isabela, ara dira kaupod ang sumpa ni Lorelai. Kag ara naman ang kulintas nga ina, Dad? Oo. Ara naman nagwa ang kulintas nga ina. Amoy na ang kulintas nga ginapangita ni Bernard Galindo. Amoy na ang kulintas nga kinahanglan ni Van Dyke. Kag amo man ina ang kulintas nga dapat nga mangin aton. Nga amo gisi naka-importante sang kulintas nga ina. Bangod amo ina ang makahawas sa aton, Lorraine. Sobra pa sa manggad nga gingkawat sa aton. Nadula ang kalipay nga ginabatsyag ko sang ginhimo nila to sa aton. Kag amo na ining tion nga makabalik sa aton atong nga mga manggad. Sugot na ako, Dad. Apang kita lang nga 3 ang mabalik dito. Ang mga Galindo, parte na sa butang ngay na, Lorraine. Pariho man sa una.
Kag kung sino ang may matarong nga makaangkon sang kulintas nga ina, amo si Jack. Oh, nga. Bangod ang kabaylo sina, amo ang kabuhi sang iya amay. Hindi ako maluyag na paminsaron ini. Hindi na parehas ang una. Nga daw sa mabuka ang akon ulo sa pagpaminsar sang isa ka bata nga nagapangalisod sa atubang sang iya amay. Apang wala sang mahimo sa pihak sang nagakalayo nga kaakig sa iya bugos nga pagkatawo. Nakahibalo ako nga nakahangop ka nga si Jack. Amo ang may matarong sa amo nga kulintas. Ang kulintas, wala na sang bili sa iya. Kundi ang ibaligya ini sa pinakamataas nga bili. Siya lang ang makahimo sang iya plano sa amo nga kulintas. Sa tiyon nga buhaton niya ina, ang iya pagkatawo pareho na kay Van Dyke. Makawat, kag wala sang responsibilidad sa iya pareho nga tawo. Ginsakit kaniya sang tion nga nagpalayo siya, iha. Nakahibalo ako nga may nagpatunga na sa inyo. Apang wala ako maghuna-huna. Ganapilasan kagali sang amo sina kadalom. Dad, wala ini sang labot dira. Ang importante kung ano siya, kag kung sino siya. 8 ka tuig na nagligad. Kagogali. May ipakita ako sa imo. Hindi lang sa imo, kundi tanan sa inyo. Mag-upod ka mo sa akon kwarto. Ari na kami tanan sa kwarto, nga sa diin, naga-research si Daddy. Kag nagasulat sa mga artikulo, parte sa diving. Kag diri ako maplastar nga malayo kay Jack. Si Jack, nagapungko sa halambuyan sa isa ka bangko. Dira sa tupad sa iya lamesa, kag nagauyat sa iya notebook. Ano ay hanang ipakita niya sa amon? Nakahibalo ako nga curious kamo kung nga nga gindala ko kamo diri sa kwarto. Nagdako ako nga ginsuguran ini nga venture. Nakahibalo kita sang natabo, may 8 ka tuig na ang nagligan. Kung ano ang ato nakuha, kag kung sa ano man ini nadula. Tagsa nga magsalom ako sa tubig, ginapabinsar ko ina. Isa ka adlaw, may trangkaso ako. Kag hindi ako pagpahalino ni Maria sa kama. Ginpaligad ko ang akong tion sa pagtanaw sa TV. Kag natabuan man nga nakita ko ang isa ka dokumentary sa TV. Parte sa salvaging. Parte ini sa isa ka barko nga nalunod. Kag ang nagapanag-iyas sini, amo si Silas Van Dyke. Bastardo. At o niya ginpirate maniyak to. Mahimo,
Apang ang punto nga ginpelikula niya ang pagsalvage. Kag nagahambal siya parte sa mga sala nga iya nahimo. Nagahambal siya parte sa mga testimonya niya. Wala niya ginhinambit nga nagasalvage na siya halin pa sang una. Ang iya panghambal, siya lang isa ang naghimo sini. Kag bangod kuno nga maluluyon siya nga tinuga, gindonate niya ang katunga sa gobyerno. Kaginbayad niya ina sa mga bribe kag kickbacks. Nagsaka ang akong dugo sa natabo nga ato. Kag nagsugod ako sa pag-research. Kag natukiban ko nga nakuha niya ang isa kasakayan nga nalunod. Apang hindi niya makuha ang Isabela. Suno sa ako natukiban, ang Isabela jutay lang nga barko. Kag sa diin, nakakuha ako sang duha ka butang nga makasulbar sang pasol sang among nga Isabela. Ipakita ko ini nga libro sa inyo. Tama na kadaan. Kag ang mga pahina sini nagkalata-ta na gani. Ginkulahan ko lang ini. Para nga hindi magbululag. Ang mapa. Kag amo ini ang natungod sa sumpa ni Lorelai. Nakita ko ang libro nga ini sa isa ka segunda mano nga bookstore. Ang tigulo, The Sailor's Life, nga ginsulat ini sa tuig 1846 sang isa ka apo sa tuhod sang survivor sang Isabela. Apang wala sang survivor, Daddy? Amoy na kun nga kabudlay makita sang barko nga Isabela. Wala sang na-record nga survivor. Suno sa mga istorya. Ang legend gin-transcribe sang author sini nga libro sa istorya sang iya lolo. Suno dire si Jos Belzar napadpad sa isa ka Isla Neves. Isa siya kasiman sang Isabela. Kag nakita niya nga nagsarurot ini paidalom. Samtang nagakupo siya sa isa ka kahoy nga mahimo nga naghalin sa Santa Filomena. Kag sa tion nga ato, nagakadulaan na siya sang animo. Jack, siguro na 3 man sang imo amay ang klo nga ini. What good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this life without someone to care? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!